Bonjour to Rimon o maayong adlaw sa inyo tanan. Yari kita karon sa matahom nga syudad sang Reims, France. Ini mayara sa mga 130 ka kilometros nga distansya east-northeast halin sa Paris. Kag kabalo-bala kamo nga ining Reims mayara sang matahom kag madalom nga maragtas sa kasaysayan sang France. Sa likod naton amo ang tanyag nga Notre Dame de Reims Cathedral nga gintukod pa sadtong 1211 AD. Pero kabalo-bala kamo nga mayara sang nahauna nga katedral nga nagatindog sa sini nga simbahan nga nasunod sadtong 1211 pa. Yadto nga simbahan amo ang ginapatihan nga ginbautismohan sa kay King Clovis I, King of the Franks, ang una nga hari sang France nga nagdala sang Kristyanismo sa kabug-usan sang Kingdom sang France. Ini nga simbahan gindisenyo sa matahom nga medieval era nga Gothic design kag nahuman sadtong 4th century AD. Kabalo-bala kamo nga halos tanan nga mga hari sang France diri sa sini nga simbahan ginkoronahan sumugod sadtong 816 AD hantod mga 1825 sa sulod sang sobra 1,000 ka tuig, 33 tanan ka mga hari ang ginkoronahan sa sini nga simbahan. Pero ang pinagid ka notable sa tanan amo ang coronation sadtong 1429 ni King Charles VII nga ginupdan pa ni Joan of Arc nga amo ang ginakilala nga heroine kag Catholic saint karon sang France nga nagbulig sa kay King Charles VII sa pag-liberate sang mga Franks kontra sa ila away nga 100 years war with the Kingdom of British. Ang ginsugodan sang ila nga mga pag-away amo ang territorial disputes kag kung sino gid bala ang nagakabagay nga manginhari sang France. Sang tion sang World War I, madako nga damage ang natabo sa sini nga simbahan. Pero sa tong 1920, ini siya gin-repair sa bulig man sang iban nga mga dagko nga mga benefactors kasubong sang mga Rockefeller family. Kag sang 1991, ini nga simbahan na declare na bilang UNESCO World Heritage Site. Ini nga simbahan nagapabilin nga simbolo kag bugal sang mga taga France kay ini amo ang nangin sentro man sang ila nga Catholic faith dire sa France. Gani ining Reims nagapabilin nga importante nga syudad para sa kasaysayan sang France. Para sa ibalo sang mga Victoriasanon. Ako si Konsehal Dino Acuña, ang paryente sang masa.